Mag-aamparigayon ang Iloilo City Health Office ang measles rubella supplemental immunization activity kag vitamin A distribution humalin buwas Agosto 10 tubtob sa Agosto 28. Hinagod mabuligan kag maprotektahan ang mga kabataan batok sa tipdas, rubella kag para man mapabako na ilang resistensya. Sunod kay Mayet Gabanto, Nurse 4 kag National Immunization Program Coordinator sang measles rubella supplemental immunization activity, iagin pahayag nga mas maayo gid nga madala sa mga ginikanan sa pinakamalapit nga District Health Center ang ila kabataan agud mabakunahan kag matagan sang vitamin A. Mahimo maka-avail ang nag-edad sang anom tubtob 59 kabulan nga mga bata. Pahayag pa sini mahimo man nga makig-coordinate ang mga ginikanan sa nurses kag midwives nga assign sa ilatag sa kabarangay kung sa din available man ang vaccination sa ilang barangay health stations kag amuman sa ilang mga district health centers. Dugang pa nga Banto magaparigayon man sang mini kick-off ang City Health Office buwas Agosto 10 sa ilang talatapan. Nagapangabay man ang mga ini sa ginikanan nga hindi pag-uyangan ang kaangay sini nga kay gayunan bangod chance na ini sa mga kabataan nga maka-avail sang libre nga bakuna. August 10 to 28, may ara kita palabuton nga MRCA or our measles rubella and vitamin A distribution sa aton nga mga health centers kag sa bilog nga Iloilo City kag sa bilog nga Western Visayas sa August 10 to 28, 2026. So, ginapangabay lang namon ang tanan naton nga mga ginikanan nga may mga kabataan nga nag-edad 6 to 59 months nga dalon lang ang ilang mga kabataan sa mga malapit nilang mga district health centers para mapabakunahan. So, this activity will for 3 weeks lang gid siya. And pwede gid sila ka-coordinate sa ilang mga assigned ng mga nurses and midwives sa ilang mga barangay kay aside sa aton nga mga district health centers available maning vaccination sa ilang mga BHS. Si Mayet Gabanto ang National Immunization Program Coordinator sa Iloilo City Health Office.